Sa Good Vibes, Bacolod City Pound ang ginamat-amata na kaayo. May mga animal welfare group ang nagbulig sa pag-repaint sa dog pound. Daw magdumdum kamo nga yara sa art gallery kung inyo makita ang mga matahom nga mural painting sa sulod sa ginakaayo nga Bacolod City Pound sa Barangay 35. Pila lamang ini sa mga obra sang artistic crew nga nagbulig upod sa katapos ng City Veterinary Office para matagaan sang maayo nga temporaryo nga ilistaran ang mga layaw nga hinuptanan sa City Pound. Sa pagpangusisa ni Assistant City Vet Dr. Jack Kabugwason, ginlimpyuhan kagin amat-amata na kaayo ang mga naguba nga grills, mga kennel kag kudal. Napakaayo naman ang naguba nga gate nga sadto ginpalagyuhan sa mga ido sa pound. Nagabulig man sa nagapaday nga renovation ang makatapos ang Animal Welfare Organization. Sa todo, grabe gid nga amon pasalamat sa ila no kay aside from the monetary support ang dako gid ang bulig nila kay damo gid ang mga volunteers coming in nga gahatag sa mga dog food, gahatag tayo mga supplements, and even may mga grupo nga gasulod dira para magbulig lang paligo sa mga ido para maging adaptable ang mga ido. Kasi ang aton mga kennel subong gin-reserve na namon para sa mga quarantine dogs, mga bago abot, sa mga dogs gid nga medyo aggressive kag sa mga dogs nga hindi healthy nga gina-treat bala namon para for easier monitoring.